si Tuyang Ermitalia. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitaña. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ginahatagan ko ikaw sa otoridad nga magsulbar sa mga kaso kung wala ako diri Samson, ha? Tuod, Kap? Ati, sige ah. Total, wala to subong sa iya klinik si Dr. Makupa. Diri ko anay sa barangay hall ah. Abogado nga ginahatagan ko ikaw sa otoridad nga magsulbar sang kaso. Inabinagin sa kay Albina kag Tagoy. Man Samson, malain ang damgo ko kagabi mo. Maakusar naman sila karon sa akon. Gani ikaw nang bahala diri, ha? Okay, Kap. Calvina, ano no ang bato nga ina? Ihaboy ko kay buklan. Lamang nga nainit ako sa iya. Kaya gintumbas ang idon niyang tanom kong aros. Habuyon kong balay niya. Agad ng guba. Patasan ko na lang. Pari mo kay. Hala! Ginhaboy mo ang bato sa ila balay? Sinong nagaboy sa bato sa akong balay? Ako! Nga ginaboy mo sa bato nga akong dingding barikoson. Tanawa na, kung di na buslot ang lawanig. Ote! Ano karon? Kay isog sa imo no, iakusar ta ka. Hindi na lang! Bayran pa ka! Lima kagatos! May utang ka sa akong nga 5 kagatos. Gani, patas na lang kita! Hoy! Mahal niyang akong dingding. First class niyang alawanig. Kag may pamatuod ako nga ginhaboy mo ako sa bato. Dalon ko ning bato nga nakabuslot kay Kap. Kag maakusar ako. Ako, sir! Kay lagsunta hasta sa puntas ang ulo sang manok! Kay isog sa imo barikoson ha. Kung hindi ka lang babae, may kung hindi ka magkamang. Hoy, buklan! Wala ko yung madlok sa imo! Bisan ano nga away ang imo gusto, ihambal lang! Ihambal! Kay batuan ta ka! Rugay barikoson ha. Kung ako ang maawa
away sa imo, madako tiyan mo! Bastos! Same to you! Buklan, buklan, buklan! Barikuson, barikuson, barikuson! Samson, din sikap. Sikap? Wala dire. Pero may otoridad ako nga magbulo sa yapisto. Nga man o kay Kap Tagoy? Maakusar ako kay Barikuson. Oh, ari ang bato. Ari man ang akong dingding. Ginhaboy niya ini, gani na buslot. Babayaran ko ang gintugan niya nga kapirdihan sa akon. Pabayaran ko na sa iya sang danyos. Din si Child Bina? Are ko de. Are ko de. Agod sundon si Buklan. Kay man hindi ako maluya nga magpagustulon siya diri sang akusar sa akon. Hey, Barikuson, hindi ko yung paresibo nga kutso-kutsira. Di na si Kap. Ako subong ang sub kay Kap. Gani, with the power vested upon me, I will solve your problem. Samson, gusto ko nga bayaran ako ni Barikuson sang akong dingding nga gingubaya. 1,000 ang bilis na, plus ang danyo sa pagid sa akong tsimpo. 2,000 ang akong sulokton sa iya. Ayabaw. To sa piho ka Buklan, no? Ano nga 1,000 ang bilis ang lawanet? Sano kasi na makabakal lawanet? Kaya hindi gani ka makabakal sang sudan nga bukaw-bukaw? Hindi na pag-ilikaw ang sugilanon, Barikuson ah. Bayad na lang para maayo lang ta. Hindi ko magbayad. Kaya may utang ka sa akon, Buklan. Gani patas na lang na. Wala na ko utang sa imo. Adios! Samson, nagalin na sa Barikuson, no? Kinanglan, piliton mo gud siyang magbayad sa akon. Pila na nga akon? 2,000 sukot mo. Tag-isan lang kita para nga sukton ko siya. Diba? Ate, sige. Kwartahon ta ni Samson, ah. Ipasumon ko liwat si Child Bina. Ina, iya. Pilimon, may bag-o ako nga plano para nga makakwarta kita. Ano na, Nay? Amo ni ay. Mabakal kita sang pato. Padamuo naton ang pato. Kag kung magdamo na ang pato, ibaligya ta. Kundi, damo na kita sang kwarta. Pagkatapos, mabakal naman kita sang kanding. Kag kung mabaligya naman naton ang kanding, mabakal naman kita sang karbaw. Kung baka na lang, Binay? Ay, hindi pwede ang baka. Kadamo na sang baka nga ginhatag ang gobyerno para nga magdamo. Apang wala gid magdamo. Ay,
ihaw nila mo. Gani sa baylo nga baka ang baklo naton. Ang aton baklo niya, karbaw. Ate, sige na eh. Pero kung nagdama ang karbaw, te, pasungayon ta sila na eh. Kagaa nga pasungayon mo sila Pilimon. Para magsadya na eh. Kag ano na lang kung mabali ang sungay sang karbaw. Ba, hindi na eh. Hindi na yan mabali. Nanamihan ko yung magpasungay sa karbaw na eh. Tapos hindi na lang ko mag-eskwela. Ano nga hindi ka na lang mag-iskoy laman? Kay mapasungay ka na lang sang karbaw? Oo, nay. Ay hindi. Hindi ka magpasungay sang karbaw Pilimon. Kay basi kung mabali ang sungay. Silingan nga hindi na eh, pre. Katig-agit ang ulo mo. Agoy! Kaya ginampak mo ko na eh. Ote, mapasungay ka pa sang karbaw? Hindi na lang eh. Migo Amores, Mama Checo, ginabudlayan ako nga maginawa. Anong mayo ko nga buhaton man? Kundi, mangita ka sang paagi nga mapauntat ina. Oy, naano ka, Tring-Tring? Day, Rosing. Kung wala lang tani magsala si tatay kag si nanay. Kung gipatuon lang tani nila ako. Kung tani, ato na ako sa abroad. Ay, gahaw. Anong ginpakwaon nila nga kurso sa imo, haw? Matuon tani ako sang tanan nga klase sang saot, day. Ano? Matuon ka sang saot? Oo, day, Rosing. Kay man, may kilala ako nga instructor nga sagad magsaot mo. Bantog siya kaayo, day. Base bantog akawatan. Bantog gid siya manudlo, day, Rosing. Bisan piang lang siya. Ano? Piang? Ay, ti sa ano sa makatudlo sang saot kung piang siya? Basta, day, nami siya magkimpang-kimpang. Ote, nga wala ka magtuon saot, haw? Ano kay si tatay eh? Ako lang ang iya ginabantayan. Ano pa? Wala madayon ang akon saot. Dasunday, Rosing, may nagapangaluyag sa akon nga katsila. Pero hindi man gihapon si tatay gusto. Ano, Tring-Tring? May nagapangaluyag sa imo nga katsila? Apang hindi gusto si tatay mo? Bro, gusto mo ya? Oo, day, Rosing. Katsila na gid na, hindi pa si tatay mo? Ano kay silingi tatay? Nga maluyagid kuno ako sa iya. Kay tama sa iya ka itom. Anay ka gani, Tring-Tring. Nga masiling ka nga maitom,
kay katsila man bala. Dugo lang niya ang katsila, day Rusing. Apang ang matuod, maitom pa siya sa ati. Te, naluyag ka man sa iya, bisan pa nga itom siya. Ano abi kay? Abi kuya day, doktor siya. Gali, nagsala lang ang pamati ko. Kung doktor gali siya. Kagday Rusing, kaisog-isog pa sa iya mo. Isa ka bes, nagsakay sila sa salakyan sang army. Ti, ginambush sila sang NPA. Hamak mo nga tanan sila. Nagapalamuti. Ginkulbaan. Pero day Rusing, siya lang niya ang wala ginkulbaan. Wala man siya yan namuti mo. Kay ti, itom siya mo. Abe, Tring-Tring, pangita to sang hambalon mo. Pangita to si Vilma. Kung si Vilma man lang, ay hindi na lang day Rusing. Daw sa gaga na siya nga daan niya. Hambal niya sa akon. Mapa-abroad man siya kuno. Ote, Di, ginpamangkot ko siya. Kundiin nga abroad. Hambal niya sa akon. Sa island kuno. Gali kay sa Gimaras nga isla lang siya makadto. ay, natakad ako, Tring-Tring, ah. Malakat na lang ko gani. Ikaw na lang anay diri sa balay, ha? Kay base kung may manukot sa kuryente. Silingon mo siya nga nagkadto ako sa doktor. Kun mamangkot siya, abi, kung ano ang masakit mo, day Rusing. Silinga lang nga nagpaswab ko, ah. Ay siya na lang kira ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga
kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-balo kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi marikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga